Mga kapuso, ang majestic moments kaupo ng Queendom malantaw na sa TV. Bantayan ang Queendom divas sa Sanay Rita Daniela, Jessica Villarubin, Thea Ashley, Marian Isabel, Hannah Priscilla, Cagacious, Limitless Star Julian San Jose sa Queendom Live The TV Special. Ululupod kita nga ma-amaze sa super vocals sang mga divas. Bantayan karon sa gabi na 9:35 sa GMA. Enjoy gid si Love Die repeat star Jennylyn Mercado sa iya baby number 2 nga si Dylan. Super cute and kulit ang baby sini nga sa iya masami makabonding during break sa trabaho. Sa piyak sang busy schedule sa taping, gonna make sure kuno ni Ultimate Star nga makabonding gid ang iya baby. Samtang yari naman ang mga eksena nga hindi mo dapat mamiss sa Black Rider. Si Calvin, ginatraidor na ang kaugalingon nga amay. Ano ba lang koneksyon ni Elias kay Calvin? Kagiban pa nga mas maksyon nga eksena bantayan sa Black Rider sa GMA Telebabad pagkatapos sang 24 oras.